angkon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamanadiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an kapaayuman sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsun tangalan sang San Sebastian Cathedral, kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Lami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag Philippine Standard Time, 46 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto Pizza 5 sa bulan sa Enero 2023. Webis kita karon nga adlaw, Webis edition sa ito na pangalagad, baga dulong naman kita sa mga nagapanguna ng mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Stop kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton mga Bumbo reporters, subuman sa aton mga Bumbo correspondents nga nasa sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas, subuman sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com, kag pinagiman sa aton nga Facebook live. Karon mga kabiyanan, makita ang mabatayan kita pagi sa Facebook live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita kag sa mga issue kag topiko nga aton pagtalakayon sa balita lokal, taytay sa barangay Gimbalaon silay nga ginabuyan sang 3 ka mga bangkay ang ginbutangan sang suga kag pinsa. Zonal mapping sa koleksyon sa basura pwede na ma-access sa mga cellphones. Subungman may ara karon sang payag ang PNP Regional Office 6, may kantanan sa sinipanawagan ni DILG Secretary Benhor Abalos nga ang tanan nga mga full-fledged colonel o kundi mga colonel kag subuman generals sa Philippine National Police dapat mag-file sa courtesy resignation sa tunga sa sining pagka-involbar. Ginpayag nga pagka-involbar sang madamo nga mga police colonels and generals sa illegal drugs activity. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita national, tiyan mo ni, no, ang payag ni DILG Secretary Benhor Abalos nga dapat mag-resign ang pila ka mga opisyal sa Philippine National Police. Sa balita international, protest o kung pagprotesta dito sa Peru ang nagpadayon mga kabyanan matapos ang ila sinipagpahuway sa tion sang holiday season. Amo ni ato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon diri sa pang-Webis edition sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Kuha na tunugay ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Okay, may interview siya sa spokesperson sa Police Regional Office 6. Ini mga kabiyanan na may kaintanan sa sining ginapanawagan karon ni DILG Secretary Benhor Abalos sa mga pinaka mga colonels and generals sa Philippine National Police nga
file sa ila sining courtesy resignation sa tunga sining kontrobersiya ginapangatubang sa pila ka mga police officials, hindi lamang nubo nga ranggong official kundi mga colonel kag generals nga ginapayag involvado mga kabanan sa sining nagapadayon nga illegal drugs activity diri sa pungsod Pilipinas. Dati hindi mag-o nga istorya, madugay na niya nga nagaginawa ang mga sugilanon kung nga ang hindi maglaubos ini mga drug personality, ini mga nagabaligya sang illegal drugs kay may mga protection man igikan sa mga matag-as mismo nga opisyal sa Philippine National Police, no? So amo ni ang rason ko nga ang nga panawagan na lang pag-resign nila ni tanan. Kay may explanation man diri kung nga ang tanan ginaparesign kay pag-file sang resignation atong mga wala man niya dagta. Wala man niya sang ano tawag sini, wala man niya sang higko ang ilang ngalan, hindi man lang tiya pagbatunon ang ila sini nga courtesy resignation. Sige. So this time mga kabayanan, kung na ito ng report sa Piyakalinya, upod sa kay Bumbo Carla May Defensor. Bumbo Carla, please come in. Yes, Bombadan. So may arasang duwa ka Brigadier General ang Region 6, may arasang 29 ka mga police colonel ang Police Regional Office 6 Bombodan. Susunod kay Police Major Mary Grace Buryo. So ini sila Bombodan na mag-sumiter gid ini sila no sa ila sining courtesy resignation Bombodan. So ining 29 ka mga police colonel nga ni nagkalain-lain ini nga mga posisyon, iban diri mga provincial director, city director, mga ara sa department no kon regional director for operations. So amo ini ang ila sini nga mga posisyon Bombodan kag ang duwa ni ka mga Brigadier General. So isa na diri no si Brigadier General Francisco Leo Francisco nga ini siya isa ka regional director, ang ato sini nga regional director kag ang iya sini nga regional director for admin amo ining si Brigadier General Archibald Macala Bombodan. So duwa lang ini sila no ang Brigadier General diri sa Western Visayas. So ini sila tanan na Bombodan ti magasumiter ini sila sa ila sini nga courtesy resignation. So tanan-tanan man ining kung isipon Bombodan ti 31 ini sila tanan nga mga sa mga highest ranks. So Bombodan na kung may ara magid wala man Bombodan kay positively man ini sila yang wala ini sila yang naga-engage sa illegal nga droga. So kung Bombodan, so kung ang isa ka colonel for example o kung general nga nagpasa sa ila sini nga courtesy resignation, it doesn't mean nga mapahalin gid ini sila tanan Bombodan no. So ini iga-monitor pa ini sila at checkero ng ila sini nga backgrounds bi Bombodan tanan-tanan no ilang tawon kung naga-engage magid ini sila sa illegal nga droga. So kung mapamatud-an nga naga-engage sa illegal nga droga, amo na ni ang time nga na ining ila sining courtesy resignation so ipasa ini kay It's either sa tanan nga mag-resign, may ara dira nga ang ilang courtesy resignation batunon, may ara nga hindi man pagbatunon. Yes, oo. So amo na ni ang time nga mabato ng ila sini nga courtesy resignation kung mapamatud-an nga nag-engage kid sa illegal nga droga, nagipadala ini sa Office of the President o kung kay President Bongbong Marcos Jr. kay siya na ini Bombodan ang magadesisyon kung ano ang paghimuon ni sa isa ka colonel o kung general nga nag-engage sa illegal nga droga Bombodan. So ini nga panawagan sang DILG Secretary Abalos sa Bombodan. So isa na ini sa ila sini nga pamaagi internal cleansing sa mga kapulisan Bombodan. So ang mga junior officers Bombodan kay wala pa magigitayan ng kabalo Bombodan kung ano ang masunod, kung basi may masunod pa ini sa mga colonels kag generals nga maga-file o kung maga-sumitar sa ila sini nga courtesy resignation. So Bombodan na suportaran sang mga junior officers ang ini nga panawagan Bombodan. So magasumiter man ini sila sa ila sining courtesy resignation. Kung maara naman sila sa panawagan Bombodan no, tikay subong as colonels kay generals pa lang
So halos tanan na bombadan magsumiter kag suportado ini nila nga mando bombadan. So naman gani kay Police Major Mary Grace Buryo, wala ka man lang niya sa may ginahimo nga malain nga makulbaan kay Gidbalaya bombadan. So ini amo na nga suporta gid ini sila kay tiga pati sila sa ila sintag sa tag sa mga kaugalingon nga wala ini sila ya naga-engage sa illegal nga droga bombadan. So bombadan, pamatian bala naton ang pakayagi kan kay Police Major Mary Grace Buryo. So diri sa aton sa Police Regional Office 6 no may ara kita nga duwa ka general, ang aton nga regional director kag ang deputy regional director for administration, si Police Brigadier General Archibald Macala. May ara kita dayon nga 29 tanan ka mga full-fledged colonels nga nagauyat sa mga key positions, to include na nino ang aton nga mga provincial directors, city directors, kasama man ang mga regional chiefs ang aton nga mga national support units. So ma'am, paano ini ma'am kung may courtesy resignation na ini sila tanan? Anong matabo ma'am? Sino ang mamand ma'am sa Region 6 ma'am? Actually, ang courtesy resignation nga ini no, kumbaga pag-submit nila, status quo man sila gyapon sa ilang present position. So hindi mo ma-vacate ang ilang position. However, kung apan sang ilang pag-submit sining courtesy resignation nila, kumbaga daw nagahatag man sila sang waiver nga pwede sila imbestigaran no. So upon the kumbaga result of the investigation kag ma-found out being may linkage sila or may connection sila sa illegal nga droga, then that's the time nga ang ila at nga courtesy resignation nga to nga kumbaga gin-submit beforehand, pagkagwa sang resulta nato no kag may let's say may positive engage siya sa illegal nga droga, ang iya nga courtesy resignation igapasa ato sa aton nga pangulo sa kay President Marcos no, then si President ang ma-take action regarding sa iyang kaso. Okay. So amo ina gali ma'am ang matabo. So okay lang ya ma'am nga magpasa hindi sila tanan sa courtesy resignation, pero kung mapamatud-an dira na iya nga ma-take effect ang ila sini nga courtesy resignation. Pero kung wala lang man ya ma'am, sige sila sa gihapon sa pagserbisyo o kung sa ila sini position. Yes, that is positive no. Amo na ang pag-explain kahapon ni SILG Secretary naton during the press briefing dito sa may Camp Crame. Okay. So, ma'am, Atima, ina lang ko di ma'am sang reaksyon nyo, ma'am, no? Aside sa aton sini nga mga colonels and generals, sa inyo, ma'am, nga mga junior officers, ma'am, ano diri ang inyo sini nga mahambal ya, ma'am? So kami, whatever would be the guidelines, kung ano man yung mga programa, proyekto, o kung plano man no, sang aton nga gobyerno, kami sa PNP, sa amon man yung mga junior officers, kung all-out support kami kung ano man ina nga mga programa o kung mga lihok man sang aton nga SILG, para nga ma-cleanse ang hanay sang kapulisan, and at the same time kumbaga ma-clear man sang mga officials nato ng ilang mga ngalan. Yes, ma'am. So kung matapos sabi mga colonels and generals, may mabutang sabi ma'am base kung manaog na sa junior officer, so willing man kamo ma'am nga mag sumite sa inyo sining courtesy resignation, ma'am. Yes, no, that is affirmative kay gamiton ko man ang linya sa aton nga regional director no, nga kung wala ka man lang ya may ginahimo nga malain kag kung wala ka man lang ya may ginatago nga dapat ka magkakulba. Yes, no. So ang punto natin dira no is to trust the process kay ang mga ginbutang dira nga mga tawo nga compose sining ginatawag naton nga Committee of 5 no, mahambal nga daw mga man of integrity gid ini sila. So let us just trust the process kay ang tanan nga ini para man sa kaayuhan sang aton nga PNP. Yes, ma'am. So sa subong mamang colonels and generals ni ma'am, butang ta 31 ini sila tanan-tanan dala na sa general. So ini sila ma'am mag-file na upon magasumitan sa ila sini courtesy resignation, ma'am. Mga san o ma'am? So hindi ko gid matulid no kung tanan ini sila nga 31 magapasa sa ilang courtesy resignation. Pero kung tanawon nato no ang aton gani nga regional director mismo is willing and supporting ang amo ning lihok sa aton nga SILG. So pwede naton nga mahambal nga it would follow na sa down the line kumbaga
kay ti ang pag-explain ganit sa ating nga regional director, ang pag-encourage sa ila is kung wala ka man lang sa may ginatago, kung wala ka man lang sa may ginaobra nga malain, wala ka dapat sa hadlokan. Yes, ma'am. So positive ya ang Western Visayas, ma'am, nga wala diri may naga-intra sa illegal nga droga, ma'am. Yes, ma'am. Amo nang aton nga stand diri sa Region 6. That is why nga all-out support kita sa kay SILG. Bombadan, so muna Bombadan no ang pahayagi kan kay Police Major Mary Grace Buryo regarding ni sa mga Basta, colonels. basta wala sa may ginatago, wala sa Yes. kamalakan. Yes, sakto gidin ha Bombadan no. So Kita mo subong kung may ginatago, kaya sa bangko, ginakabalakaan mo na subong. Ha? yes. Basi mahak. Amo gid na Bombadan do ano ginasubong do amo ginang pinakauna gina isyo subong January Bombadan no. So kabay pa nga wala sang issue na nga magluntad pa Bombadan kon magwa Bombadan. Sige. Yes, sa Bombadan, may nang report tigi ka sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Report gikan sa patrol. Dugangan ta na karon diskusyon sa parte sa sining ginapanawagan ni DILG Secretary Benhur Abalos nga courtesy resignation sa mga police colonels and generals para nga mapangsala nila ini kay may pila ka mga generals ang involvado kag colonels involvado sa illegal drug activity. Sa ato na pagbalik mahin ko po na nato ng Bumbo News Center para sa ato na Bumbo Network News. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako Magandang tanghali Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito ng Bombo Network News Noontime Edition, Enero 5, 2023, araw ng Huwebes. Sa ulo ng ating mga balita, ilang lugar nagdeklara ng suspensyon ng klase dahil sa epekto ng low pressure area sa may area ng Samar at Palawan. Mga general at colonel ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group magsusumite na ng kanilang courtesy resignation ngayong araw. At ang Senado sisimula naman ang investigasyon sa nangyaring airspace shutdown sa susunod na linggo kahit pa nasa recess pa ang mga mambabatas. At ang inflation umabot sa 8.1% sa buwan ng Disyembre. Sa ating international news, ilang world leaders inaasahang dadalo at yan ay sa libing ni Pope Emeritus Benedict XVI. Yan ay mangyayari ngayong araw. Samantala, ang France, kauna-unahang Western country na magpapadala ng high-performance tanks para sa Ukraine. At ngayon sa ating mga detalye. Nagdeklara ng suspensyon ng klase ngayong araw ng Huwebes ang ilang mga lugar dahil sa masamang lagay ng panahon. Bunsod na rin ng low pressure area sa area ng Samar at isa pang low pressure area sa bahagi naman ng Palawan. Kabilang sa mga nagsuspende ng klase ang lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong mga paaralan sa Bicol Region, partikular na ho sa Albay. Kabilang na yung Ginubatan, Kamalig, Legazpi City, Daraga at iba pang mga lugar. Suspendido rin mga kabombo yung klase sa lahat ng antas, private at public school sa lalawigan ng Camarines Sur. Sa Naga City naman ay kinansila ang klase sa preschool hanggang senior high school. Sa bahagi naman ng Calabarzon, nagdeklara na rin na ang suspensyon ng klase sa lalawigan ng Laguna, partikular ho sa lahat ng antas sa Cabuyao at gayon din yung area ho ng
Fami at Mabitak, Mahayhay, Pakil, Pangil, Santa Maria at Siniluan. Sa Mimaropa Region naman ay kinansila na rin ang pasok sa mga paaralan at mga trabaho na rin sa Brooks Point area ng Palawan. Inaasahan pa ang malakas na mga pagbuhos ng ulan dala ng low pressure area sa naturang bahagi ng Southern Luzon area pati na sa parte ng Palawan, kaya't iba yung pag-iingat ang ipinapayo ng mga otoridad. Sa Region 5 of Bicol Region ay may mga pag-ulan pa rin, maging sa Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga Region at Davao Region. Nakaranas din ang kaparehong sitwasyon sa ilan pang parte ng ating bansa, bunsod naman ng hanging amihan. At dito mga kabombo ay panawagan ng mga lokal na pamahalaan na tumalima doon sa mga direktiba hinggil pa rin kung sakasakaling kinakailangan ang paglikas. Sa iba pang balita, panawagang courtesy resignation sa mga police colonels at generals suportado ni House Committee on Dangerous Drugs Chair Robert Ace Barbers. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan kay Bombo Anali Soberano. Suportado ni Surigao del Norte Representative at House Committee on Dangerous Drugs Chairman Robert Ace Barbers ang naging panawagan ni Department of Interior and Local Government Secretary Ben-Hur Abalos na maghain ng courtesy resignation ang mga police colonels at generals na layong linisin ang kanilang hanay laban sa mga police calawags at sangkot sa illegal drugs. Sinabi ni Barbers sa panayam ng Bombo Radio, siya ay naniniwala na sa nasabing estratehiya malilinis ng pambansang pulisya ang kanilang hanay laban sa mga tiwaling pulis. Dagdag pa ng veteranong mambabatas, isang magandang panukala ang pag-resign dahil mabibigyan ng full trust and confidence sa sistema na ipapatupad ni Secretary Abalos sa paglilinis sa Philippine National Police. Una nang inihayag ni Barbers na talagang may mga PNP colonels at generals ang sangkot sa illegal drug trade, kaya dapat lamang na magpatupad ng mga hakbang para tuluyang malinis ang hanay ng pambansang pulisya. Gayunpaman, hindi malinaw kung ang resignation ay tinutukoy ni Abalos sa mga police colonels ay kung sa pwesto ba ito magbibitiw o sa serbisyo. Sa kabilang dako, positibo naman ang tugon ng Philippine National Police sa panawagan ni Secretary Abalos. Una nang maghain ng kanyang courtesy resignation si Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin at sinundan ito ng iba pang mga regional police directors sa buong bansa. Paliwanag naman ni Congressman Barbers, bubuo ng isang body na siyang tatanggap sa lahat ng mga isinumeteng courtesy resignation ng mga top-ranking PNP officers. Ayon pa sa mambabata, sa gagawing vetting process, dito na tutukuyin kung kaninong resignation ang tatanggapin base sa mga ebidensya laban sa isang police officer. Pakinggan natin ang pahayag ni Surigao del Norte Representative Ace Barbers sa panayam ng Bombo Radio. Kapag kasi serbisyo ang pinatutungkulan doon sa panawagang pagre-resign, syempre, yung mga colonel na yan, tsaka mga general, mahaba-haba na rin na panahon ang kanilang na Google dyan sa kanilang serbisyo. At paano yung retirement pay niyan? Paano yung mga pension niyan, di ba? Mm-hmm. So, sa madaling sabi, ito ako, personally, ang aking paniwala dyan, sumusuporta ako panawagang courtesy resignation, no? Sa dahilan na isa to sigurong pamamaraan para malinis yung hanay ng ating Philippine National Police, no? Kasi nga hindi lingid sa kaalaman ng ating mga kababayan na maraming opisyal, no, na mga involved. In fact, iba nga daw napopromote pa. Yung iba natanggal na, naibabalik pa, no, dahil sa koneksyon siguro sa mga opisyal na ito. Isang estratehiya ito para maging kapani-paniwala ang ating organisasyon ng Philippine National Police. Pero hindi ito bago because nagawa na ito ng panahon ni former President FBR. Na kung saan ay nanawagan din, no, ang ating kapulisan ng PNP top rank ng resignation. Yan ang pahayag ni Surigao del Norte Representative Ace Barbers sa panayam ng Bombo Radio. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Abangan mamaya ang iba pang update kahintulad ho ng mga impormasyong pumapasok ngayon, yun tungkol doon sa courtesy resignation dahil hindi bababa sa 10 third level officials ang sinasabing sangkot sa issue ng illegal na droga. Abangan mamaya, inflation rate ay umabot sa 8.1% sa buwan ng Disyembre. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin. Boss step naman. Dunkin BTN. It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN. Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Dale, tayo na? Sa Dunkin! Katakdang magsumite ng courtesy resignation ang lahat ng full-fledged colonel at general sa hanay ng Criminal Investigation and Detection Group ng Philippine National Police. Ito ay bilang pagtanggap ng nasabing hanay ng pulisya sa hamon ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. na magsumite ng courtesy resignation ang lahat ng mga colonels at generals sa pambansang pulisya bilang bahagi ng paglilinis sa buong hanay nito. Ayon kay Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group Director Police Brigadier General Ronald Lee, ito anya ay patunay na malinis ang kanyang konsensya at hindi siya natatakot sa hamong magbitiw sa pwesto dahil nasisiguro raw niya na hindi siya sangkot sa iligal na droga. Anya, nakahanda silang tumalima sa panawagan ni Abalos dahil walang dapat na ikatakot ang mga third level officials ng kanilang hanay dahil nakatitiyak sila na walang bahid ang kanilang integridad. Samantala, kung matatandaan, una na rin nagpahayag ang Philippine National Police sa katauhan ng Public Information Office Chief Police Colonel Redrico Maranan na suportado nila ang apela ito ni Abalos na para na rin sa kanilang kapakanan o kabutihan ng buong organisasyon. Samantala, sisimula na ng Senado yung pag-isa doon sa mga concerned transport at aviation officials upang pagpaliwanag sa nangyaring airport shutdown noong mismong araw ng pagsalubong sa bagong taon. Ayon kay Senate Committee on Public Services Chairperson Grace Poe, maaari silang magsagawa ng mga pagdinig kahit pa nakabreak ang mga miyembro ng Kongreso. Inanunsyo din ni Senator Poe na isasagawa ang unang pagdinig sa naturang issue sa Enero 12 na mahigit isang linggo pa bago ang pagbabalik ng regular na sesyon ng Senado sa 23 ng Enero. Una nang pinalutang ng mga mambabatas ang planong pagsasagawa ng inquiry sa mga concerned officials ng Department of Transportation at Civil Aviation Authority of the Philippines, kasabay na rin ang pagbabalik sa normal ng operasyon ng mga paliparan sa bansa upang wala ng dahilan ang mga executives na hindi makakadalo sa mga pagdinig. Inihayag naman ni Senator Risa Ontiveros na dapat ding talakayin sa isasagawang Senate inquiry ang aligasyon ng pag-divert umano ng pondo na nasa 13 billion pesos na nakalaan sana para sa modernisasyon ng communications, navigation, surveillance, and air traffic management system ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Subalit napunta lamang sa cosmetic projects sa ilalim ng termino ni dating Transportation Secretary Arthur Tugade. Subalit na ring itinanggi Tugade ang nasabing aligasyon. Una nga rito ay nasa 5 Senate resolution na ang inihain para imbestigahan ang naturang insidente. Samantala mga kabombo, oras natin sa buong kapuluan, 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. At ito mga kabombo, yung inflation rate ay nagtala po ng napakabilis na pag-angat. Ito'y bunsod pa rin ng pagmahal ng mga bilihin sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Pero bago yan mga kabombo, nasa 5,000 security personnel ay sisimulan na raw ang deployment ngayong araw bilang paghahanda naman ito dyan sa piyesta ng Nazareno de Quiapo. Alamin natin mga update dyan sa lungsod ng Maynila, si Bombo JC Galvez.
All set na ang lahat ng security forces ngayong araw bilang paghahanda sa kapistahan ng Itim na Nazareno. Sa press briefing ng Simbahang Quiapo, kasamang iba pang stakeholders na kasapi sa pagdiriwang ng Nazareno 2023, inihayag ni Manila Police District Brigadier General Andre Dizon na dakong alas 3 ngayong araw, Enero 5, ay idideploy na ang 5,000 na security personnel upang matiyak ang kaligtasan ng lahat ng deboto ng Itim na Nazareno. Sinabi ni General Dizon na may kabuang 3,000 uniform personnel ang i-deploy para sa religious event na ito. Aniya, tutulungan sila ng karagdagang 2,000 tauhan mula sa National Capital Region Police Office o NCRPO, police districts at iba pang support units sa ahensya ng gobyerno. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Manila Police District Brigadier General Andre Dizon. By January 5 at 3 p.m., send off na po natin yung lahat ng security forces natin. Then from the time on, 24/7 po ng babantayan at sisiguraduhin na ligtas yung paligid po yun, sir. Initially, may 3,000 na Manila Police District personnel, then may 2,000 na augmentation from NCRPO and other national support units. Kasama na po dyan yung intelligence group natin sa Camp Crame, sir. Estimated current estimate na ganun pa rin po, sir. Kung ano yung nakaugalian, ganun pa rin po ang ina-expect natin. Mas magandang anticipated natin na mas marami kumpara sa ngayon, sir. Million, sir, dati, sir. Ganun pa rin po yung security forces natin na nilatag, sir. Isasara naman ang ilang kalsada sa Manila simula sa Enero 6 para sa nalalapit na selebrasyon ng Black Nazarene. Ayon kay Manila Police District o MPD Director Police Brigadier General Andre Dizon, isasara ang mga kalsada simula alas 10 ng gabi ng Enero 6 hanggang Enero 9. Kabilang dito ang kahabaan ng Katigbak Drive, Independence Road, kahabaan ng South Drive, northbound at southbound lane ng Rojas Boulevard mula South Drive patungong Katigbak Drive. Habang mula alas 12:01 ng umaga ng January 8 hanggang January 9 ay isasara ang mga kalsada sa northbound at southbound lane ng Quezon Boulevard mula A. Mendoza o Fugoso patungong Quezon Bridge, diretsyo ng P. Burgos, westbound at eastbound lane ng Espanya Boulevard from P. Campa to A. Mendoza, stretch of Evangelista Street from Plaza San Juan to Claro M. Recto Avenue, stretch of Raon Street from Evangelista to Quezon Boulevard, stretch of P. Paterno Street from Quezon Boulevard to Evangelista, stretch of Carriedo Street from Rizal Avenue to Plaza San Juan, stretch of C. Palangka Street from MacArthur Bridge to Quiapo Ilalim o Quinta Market Street to P. Casal, stretch of Busto Street from Plaza Santa Cruz to Rizal Avenue, northbound lane of Rizal Avenue from Carriedo to Claro M. Recto Avenue at northbound lane of MacArthur Bridge. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, hindi raw bababa sa 10 third-level officials ang sinasabing sangkot sa illegal na droga. Yan ay mula mismo kay Philippine National Police Chief Asurin. Alamin natin ang mga update mula dyan sa Camp Crame, si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Marlene. I-check natin muli mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung linya ni Bombo Marlene. Oras natin sa buong kapuluan, 15 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Tala, inihayag naman ng PhilHealth ang pagtaas ng premium rate sa 5% na ipapatupad para sa taong 2024 bilang mandato ng Universal Healthcare o UHC Law, maliban na lang kung iba ang sasabihin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Si Acting Vice President for Corporate Affairs ng PhilHealth na si Ray Balenya ay nagbigay ng pahayag kahit na kamakailan ay ipinag-utos ni Pangulong Marcos na sususpindihin ang premium rate hike ngayong taon sa 4.5% mula 4%, gayon din ang pagsasaayos ng income ceiling mula sa 90,000 pesos mula sa 80,000 pesos. Ang nakatakdang pagtaas ay alinsunod sa Universal Healthcare na nilagdaan noong 2019 ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang batas ay nag-uutos sa pagtaas sa halaga ng kontribusyon ng PhilHealth hanggang umabot ito sa 5% sa pagsapit ng taong 2024. Kung matatandaan, si Balenya ay nagpahayag ng pag-asa na maaamyandahan ng
ng Kongreso ang Universal Healthcare sa 2024 kaugnay ng pagsusupinde ng pagtaas ng premium rate para sa taong ito. At mga kabombo, mga Kastar Nation, kunin natin muli yung linya dyan sa Camp Crame sapagkat may mga development. Humarap po sa media conference si Philippine National Police Chief Asurin at sinasabi na nasa 10 third level officials ng pambansang pulisya yung sinasabing posibleng sangkot sa illegal na droga. Alamin natin ang mga update dyan direktamente live mula sa Camp Crame, Quezon City, si Bombo Marlene Padiernos. Mga magalis, bomba alas sa tapos lang mga buwan pinalap na press conference ni Philippine National Police Chief na Pagkakugal President Junior. Yes, Bomba Marlene. Sige, adjust muna dyan sa naturang mga update. Yung signal natin, i-check lamang sapagkat importante itong balitang ito, mga kabombo, mga Kastar Nation, nating makuha yung kabuuang detalye niyan mamaya lamang. Samantala, ito muna, yung foreign dignitaries pala at mga ambassadors dadalo daw dyan sa Dinagyang Festival 2023. Uy, maki-update tayo sa Bombo Radio Iloilo. Inaasahan ang pagdalo ng maraming foreign dignitaries at very important persons o VIP sa Iloilo Dinagyang Festival 2023. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Miss Joyce Clavicillas, Executive Director ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated, sinabi nito na sa ngayon, siyam na mga diplomats ang nagkumpirma na dadalo sa binansagang Best Tourism Event. Ayon kay Clavicillas, kabilang sa mga dignitaries ay mula sa Panama, Indonesia, Bangladesh, Thailand, Nigeria, Norway, Romania, Hungary at Sri Lanka. Inaasahan naman na malaki ang maitutulong sa pagpapalago sa ekonomiya ang pagpunta ng mga ambasador sa Iloilo City. Napag-alaman na ang Dinagyang ay nanalo ng back-to-back Best Tourism Festival Awards para sa taong 2020 hanggang 2021 mula sa Association of Tourism Officers of the Philippines. Also to showcase ang progress na so far ni Iloilo City. From darkness comes the light. So after being the dark due to the pandemic, we want to emphasize na there is always light, there is always hope, and the light is being symbolized by Señor Santo Niño. So this is the first time that we're having this. We hope to have our guests, gina-expect nato ng thousands of tourists and the visitors. Si Miss Joyce Clavicillas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hechanova Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Pakibalita muna tayo dyan sa Philippine Statistics Authority. Ano kaya naitalang inflation record ng ating bansa sa pagtatapos ng nakalipas na taon? Alamin ho natin yan sa nakalap na ulat at impormasyon ni Bombo Kelly Cordero. Bumilis pa sa antas na 8.1% ang inflation sa Pilipinas noong Disyembre 2022. Ito umano ang pinakamabilis na naitalang inflation mula noong Nobyembre 2008. Ang pangunahing dahilan ng pagbilis ng inflation noong Disyembre 2022 kaysa noong Nobyembre 2022 ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages, restaurant at accommodation services, pabahay, kuryente at gas. Binanggit din ni MAPA ang siyam na nagtala ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Disyembre 2022. Ito ay ang food and non-alcoholic beverages at tabako na may inflation na 10.2%, clothing at footwear na may 3.9% inflation, pabahay, tubig, kuryente, gas na may 7.0%, furnishing household equipment at routine household maintenance na may 4.8% inflation at health na may 3.1% inflation. Recreation, sport and culture na may 3.9% inflation, restaurant and accommodation services na may 7.0% inflation, personal care, miscellaneous goods and services na may 4.5% inflation. Narito at pakinggan natin ang pahayag ni Philippine Statistics Authority Undersecretary Dennis Mapa. Sa 13 commodity groups, siyam ang nagtala ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Disyembre 2022. Ito ay ang mga sumusunod. Food and non-alcoholic beverages na may inflation na 10.2%.
alcoholic beverages and tobacco na may 10.7% inflation, clothing and footwear na may 3.9% inflation, housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 7.0% inflation, furnishings, household equipment, and routine household maintenance na may 4.8% inflation, health na may 3.1% inflation, recreation, sport, and culture na may 3.9% inflation, restaurants and accommodation services na may 7.0% inflation, at personal care and miscellaneous goods and services na may 4.5% inflation. At yan ang bahagiyang pahayag ni Undersecretary Dennis Mapa. Samantala nagpakita naman umano ng pagtaas ng presyong ngunit sa mas mabagal na antas nitong Disyembre ang transport na may 11.7% inflation. Nananatili naman sa kanilang antas ng inflation noong Nobyembre 2022 ang information and communication na may 0.7%, education services na may 3.6% at financial services na may 0.0% inflation. Ang core inflation naman sa bansa ay bumilis din sa antas na 6.9% nitong Disyembre 2022. Noong Nobyembre 2022, ang core inflation na itala sa antas na 6.5% at 1.8%. Noong Nobyembre 2022, ang core inflation na itala sa antas na 6.5% at 1.8% naman noong Disyembre 2021. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Bombo International News. Sa ating international news, inaasahang dadalo ang ilang world leaders sa paghatid sa huling hantungan ng yumaong Pope Benedict XVI ngayong araw. Kabilang dito sina King Philip at Queen Sofia ng Spain, kasama ang mga official delegations mula naman sa Germany at Ireland. Dagdag dito, inaasahan ding magpapadala ng ilang kinatawan ang lahat ng Catholic royal families sa funeral ng yumaong Santo Papa. Magsisimula ang funeral ni yumaong Pope Emeritus sa Vatican City ngayong araw, alas 9:30 ng umaga sa Roma o alas 4:30 ng hapon oras dito sa Pilipinas. Dakong alas 7 ng gabi nitong Miyerkules nang isara na sa publiko ang lamay para kay Pope Benedict XVI. Inilagak ng Vatican officials ang labi ni Pope Benedict sa isang coffin na gawa sa cypress wood para sa public funeral ngayong araw. Dadalhin ang kabaong ng Santo Papa sa harapan ng St. Peter's para sa isasagawang public mass kung saan libo-libo ang inaasahang dadalo sa nasabing funeral. Ilalagay din sa kabaong ang commemorative medals at coins na iginawad kay Pope Benedict at ito ay ang account ng kanyang paninilbihan bilang Santo Papa na nakasulat sa Latin kasama ang kanyang pallium stoles na damit na lana na isinusuot sa leeg ng pontiff upang simbolo ng kanilang mga tungkulin bilang mga pastol ng kanilang mga kawan. Ililibing ang labi ng Santo Papa alinsunod sa kanyang kahilingan sa may grotos sa ilalim ng basilika. Sa mga karagdagan pang balita sa ibayong dagat, inanunsyo ng France na magpapadala ito ng high-performance tanks para naman sa Ukraine. Itong kauna-unahang pagkakataon na nag-supply ng isang Western design tanks para naman sa armed forces ng Ukraine. Kaugnay pa rin ang nagpapatuloy na sigalot sa pagitan ng Ukraine at Russia na tumatagal na at nagsimula nga noon pang nakalipas na taon bilang bahagi naman daw ito ng kasunduan ng dalawang leader.
Samantala, ipinapakita ng data mula sa China na walang bagong variant ng coronavirus ang nakita sa bansa, ngunit hindi rin naman kinakatawan ng bansa kung gaano karaming tao ang namatay sa mabilis na pagkalat ng COVID-19 outbreak, ayon yan sa opisyal ng World Health Organization. Lumaki ang pandaigdigang pangangamba sa buong mundo tungkol sa pag-uulat ng China ng isang paglobong muli ng nakamamatay na virus pagkatapos maglunsad ng patakarang zero COVID sa bansa. Kung matatandaan, ang ahensya ng United Nations ay naglabas na ng data na ibinigay ng Chinese Center for Disease Control and Prevention o CDC isang araw matapos makipagpulong ang mga opisyal ng World Health Organization sa mga Chinese scientists. Ayon kay World Health Organization Emergency Director Mike Ryan, ang mga kasalukuyang bilang na naipublish mula sa China ay hindi kumakatawan sa mga admission sa ospital, mga pasyente ng intensive care unit at lalo na sa mga tuntunin ng kamatayan. Sinabi ni World Health Organization Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus na ang ahensya ng United Nations ay naghahanap ng mas mabilis at regular na data mula sa China sa mga ospital at pagkamatay. Kaya naman, maigpit ba ding nagpapaalala ang organisasyon tungkol sa panganib sa buhay sa China at inulit ang kahalagahan ng pagpapabakuna kabilang ang mga booster doses upang maprotektahan laban sa ospital, malubhang sakit na dulot ng nakamamatay na virus. Samantala, nasa 7.75 million na mga manok ay pinatay daw dun sa Japan. Ito na naman, may bago na naman, bird flu outbreak. May ulat ang Bombo Radio Dagupan. Nasa 7.75 million ng mga manok ang pinatay sa bansang Japan dahil sa pagkakatala ng bird flu outbreak. Ayon kay Bombo International News Correspondent Hannah Galvez, sa pinakahuling datos umaabot na ngayon sa 54 ang kaso ng avian flu sa Japan mula sa 23 prefectures. Sa katunayan, sa isang poultry farm sa Chiba Prefecture, Eastern Japan, malapit sa Tokyo, isang kaso ng avian flu ang nakumpirma sa pamamagitan ng genetic testing na humantong sa pagkaling ng humigit kumulang 10,000 manok. Iniulat din ang bird flu sa isang sakahan sa Fukuoka Prefecture sa timog kanluran ng Japan kung saan humigit kumulang 400 mga ibon ang pinatay. Hinihinalang mula sa mga migratory bird mula sa timog na bahagi ng Japan ang naturang sakit kung saan ay nakakaranas ng sobrang malamig na panahon. Yung pangbalita nga na may bird flu case dito sa Japan, so kahapon, pinakamalaki na na itala na bird flu case. Umabot na ng 54. The last count was actually November 20 and March 2021. Total of 52 cases noon. Pero ngayon, as of yesterday, 54 na ang inabot ng bird flu cases. Mula dito sa Bombo Radio Dagupan para sa Bombo Network News, Bombo Laimi Perez nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang consistent #1 sa lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Alamin natin ang mga latest sa mundo ng entertainment. At may pag-uulat dyan si Bombo Chilim Prido. Mga kabombo at ka-Star Nation, nagpadala ng pagbati ang mga Pinoy sa Los Angeles para kay Miss Universe Philippines na si Celeste Cortesi. Nagkaroon ng maliit na meet and greet at send-off party ang Bet ng Pilipinas na ginanap sa Titas of Manila Restaurant sa Filipino Hub ng West Covina, California. Nakatanggap si Cortesi ng basbas mula kay Padre Thomas Asia ng St. Martha Catholic Church at naglaan din siya ng oras upang kumuha ng ilang mga larawan kasama ang kanyang mga tagahanga at taga-suporta. Si Cortesi at ang kanyang kupunan ay gumugol sa nakalipas na ilang linggo sa Los Angeles bilang kanilang huling paghahanda para sa 71st Miss Universe pageant na magaganap sa January 14. Malaki ang pag-asa ng fans sa 25-year-old na Filipina-Italian model na mauwi ang korona mula sa bansa. Ang pagpaparehistro ay magsisimula sa linggong ito at ang orientation naman ay magaganap
magaganap sa January 6, kasunod ang preliminaries na magsisimula sa January 11. Samantala, nagbigay ng babala ang pamunuan ng K-pop boy band na Enhypen laban sa isang hindi otorisadong event na gaganapin sa Pilipinas sa January 7 ngayong taon. Sa isang notice na inilabas noong January 5 na pinamagatang Caution Enhypen related unauthorized event in the Philippines, sinabi ng BLF Lab na ang Enha Festival Day 1 na gaganapin sa Pilipinas sa January 7 ay walang pahintulot. Magsasagawa din umano ang organisasyon ng legal na action para sa paglabag sa intelektual na ari-arian bilang pagprotekta sa karapatan ng kanilang mga artist. At yan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa Entertainment News. Ito si Bombo Chilimprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! 34 minutos sa nakaligad sa tagdang alas 12. Bago lang ninyo nabatian ang Bombo News Center para sa ato nga Bombo Network News kag sa ato nga pagbalik banwa. Mangin ka po naton ang si Mr. Luis Gonzales ang PSA kay pagistorya naton na banwa ang inimay kantanan sa National ID, no, ang print sang mga IDs sa mga applicants, no, kag ano ang natabo nga ang papel na lang ni subong ang unang ang mga batch sang pag-deliver sa mga ID plastic na ini. Subong ikaw na magpalaminate kag ano ang manner sa pagdulong sini sa aton tagsa ka mga puluyan. Kay kagapon may concern nga gipadangat diri ang isa man sa aton nga mga listeners nga daw galalaing gid siya nga ginbilin lang sa iyatupad balay ang katunga na lang blasang sang bond paper nga ginprintingan sang ID. Kaya ang katunga siguro basi gindala man to sang postman pamatuod nga na-deliver na ang ID nga na-print sa papel. Ti daw nagalalaing gid siya. Tama na ipa-clarify nato nini sa PSA, sa Philippine Statistics Office o Authority pagi sa statistics specialist nga si Mr. Luis Gonzales. Pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Stand by. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
patihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Pabalik na mga kabyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay Soto 47 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Kaupod na natin sa piyagalinya si Mr. Luis Gonzales, ang Chief Statistical Specialist sa PSA.
diriya sa probinsya sa Negros Occidental. Sa Piakilinya, si Mr. Luis Gonzales, sir, mayong udto. Hello, sir, mayong udto. Okay. Hina siguro, hina ang kwan. Pero kung daw malang-alang siguro si sir, pwede lang nato siguro matawagan na lang sa telepono, no? Kaya daw hina gid sa iya sila nga signal. Actually may seminar nga ginapatigayon karon. Atinan si Mr. Luis Gonzales ng Philippine Statistics Authority. Sa nasiling ko na banwa, istorya nato ning ang Philippine National o ang National ID, no? Philippine ID. Actually kanami gid man ko may ID ka mo, no? Nagamit ko gid man first time ko nagamit sang ID nga inabalang gin-recognize gid ayon na sa pagpa-register ko subong aga sa SIM card registration. Now, papiliyon ka to sa mga ID nga gusto mo ipakita. Sining ko para magamit ko ni ang national identification. Hindi ko man ni akong gamiton. Tiyan mo itong gibutang ko, Philippine ID. Now, ginpakita ko tong ID sa pag-register ko sa SIM, okay man dahil isang problema, pati mga ID number, ginpangita. So, tiyan mo na, sa ato nga mga tagpalamati, kinalanong ginato niya pag-pa-ID, kay importante ini. Identification, taniya mo, hindi man niya siling nagalapas sa imo siling privacy. Anyway, sa Piakilinya, nauto naman sa liwat. Okay. 10 minutos ang nabilin kamagadangan kita sa tag ng alauna. Dili sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto na nag-utod-utod ang signal ni Sir Luis Gonzales. No? Sa nasiling ko na, nagamit ko gina ining national ID nga issue sa aton matapos nga nag-apply kita sini. Na sa mga wala ka pag-apply, pag-apply na kamo para nga importante ni may ara kita sang ID nga ginakaptan. Kung ano mga emergency, may ara kita din sa identification. Ugaling, amala ni ang controversial nga issue karon. Kay ang ID nga sang nagligad, ipakita ko bala. Ang sa nagligad nga ID, ang sa nagligad daw kwan ini siya, no? Plastic ini siya. Pagpadala sa imo plastic na daan, no? Pali ko may ipakita ko sa kwan, ipakita ko ang ID sang una nga padala sa aton. Plastic nami pa yang kwan, nami kay plastic siya. Pero sa lately, no, ang ining ID daw na kwan na lang, daw na print na lang niya sa bond paper, no? Na print na lang siya sa bond paper kag ikaw na lang mapalaminate, ha? Ayo. Ina siguro tungod nga para mahingagaw lagi print ang tanan nga mga nag-apply para sa national ID. Sige lang total amo na gyapon ang kinalain lang kay nami gidya ang paghatay simo plastic na daan kaysa ipalaminate mo pa. Sa una ganito mo man ng mga ID sa eskwelahan, tagaan ka sang ID nga daw na print la sa kartulina. Tapos ipalaminate mo na. Sa uli daw nag-modernize na. Sa uli daw nag-PVC plastic na siya. Ang na-print. Kag sa ulihi, ang ngalan mo nagabulto na ng ngalan mo. Sa plastic ID nga gina-issue sa imo. May ara na dahil itsura mo gani. No? Ang sa aton nga national ID, ara na itsura mo da. Sa una yan, mga ID, yatag si mo, kuwan mo, papel mo na mo, no? Tapos ipatapik mo ng kartulina, ganina, kay para duludamol-damol. Tapos ipatapik mo na imong itsura da, imong ID picture, kay ipalaminate. Tiambot na sa kuwan, sa mga bond paper, gina-print subong, ikaw na magpalaminate kung ano ang kuanda, ang itsura, ang ibuguro nga puto, ang imong ID picture, ara magyapon da. Sa Piakilinya si Sir Luis Gonzales. Sir, mayong udto? Hello, Bombo Daniel. Mayong udto. Oo, do kahina siguro sa aton nga signal sa internet, no?
So, okay nga, kung hindi napistuhan daw, hindi daw piyado. Amo gani. Ambot sa pa ni ma-improve ang aton nga signal sa mga telco. Anyway, sir, nagtingwagin ko mag-contact sa mong sibol kay kagahapon may nagpadala diri sang iya nga concern nga gusto niya gid mabatian ang tingog sa PSA sa imo abi kay ang iya sini nga ID kundi gin nagsigi-sige na subong pang dulong ang mga postman sang ID sa national ID pero sa subong ang mga ginapang dulong bond paper na lang nga dra nakaprint ang imong ID kag ginagunting na lang ini kag ipala-laminate, sir. Bumod Daniel, no? Kaya na siyang option, natakuin na siya kay tungod sang kundi ang implementation supposedly sang national ID 4 years na siya. Oo, pero since nga ang amon na register sa amon nga level, sa provincial level, nag-abot na kita sa mga 76 million sa bundok na Pilipinas. So, ang na-print sang aton Central kay sila na ang in-charge sa printing sang aton ID, harap pa lang sila sa mga 25 to 30 million. So, katakogit sang gas, no? So, ang natako, naghimo option ang aton office na kay tungod sang demand sang national ID, nagguwain na siyang digital ID, inang e-fill ID tawag namon, printable ID na siya. Amo na siya sa papel. Pero ina siyang ID, Bombo Daniel, ang iyang function, the same na siya sa actual ng ID. For the meantime na hindi ko ma-pop up ang printing sa actual din nga ID, ang ina siyang e-fill ID, amo na siyang option nga ginpagwa. Nga good as permanent ID naman na siya. Pero makabaton gihapon ng aton mga ID owners ang ID gid nga printed sang Bangko Sentral. Oo. Ning plastic gidya. Okay, una abi nga mga batch ang mga ID nga nagilabot ginpakita ko di bagulang sa kamera para makita sa mga katawhan. Ang ako niya nga ID nga nagabot sa akon, plastic ini siya. So ang sa subong abi ti amo na tungod nga ginahingagaw nga mga kaangkon din sa ID ang mga pumuluyo amo na nga ginprint na lang sa papel. Amo option na siya tubong kay hindi pwede ma-pop up ang printing sang plastic nga automatic na mga pagwa namon tanan. Pero sigurado na sir nga later abi may ma-print gyapon ang ID nga plastic. Yes, makabaton din sa gyapon. Okay, kay sige man yang printing no sang plastic no. Sige ang printing na ton kay ang ina siyang solusyon na siya inang papel, solusyon na siya nga may ara na gamiton ang aton mga constituent sa subong pa lang. Okay, iklaruhon tala ni sa aton mga tagpalamati, hindi nagakulugan nga ang mabaton nyo na subong papel na lang kag kamo mapalaminate, hindi nagakulugan nga nag-stop na ang printing sang plastic. Sige ang printing, galing kay medyo may nahinay siya gawa kung ikumpara sa printing sa papel. Bali, amo na siya kay hindi ma-cope up. Amo na siling ko nga, hindi ma-cope up sa Bangko Sentral ang pag-print. Kay tungod nga, ara na sa 76 million ang na-register. Ang na-print pa lang, ara pa lang almost 30 million pa lang. Pero hindi ni sir hindi ni siya ma-subject abi para sa pagpamiki ang mga ginprint lang sa papel. Hindi man sa Bombo Daniel, no? Kay kami man lang ang nag-print sina. Dason ang proseso na sina. Halimbawa, kundi may processing, after ma-register kita diri, may processing na dito sa back-end. Kung ma-clear na siya dito, kaina na siya sa iyang permanent ID number, kami man lang mismo sina ang makaprint. Hindi man na siya mag-work sa kwan, sa ibang na platform. So, actually sir, ginahambal ko bagulang ang ining national ID lang may-ari na ko subong. Gingamit ko ni gina sa registration sa SIM kag mayuman dasig man lang. Oo, amo gina siya isa pa na siya sa Bombo Daniel, amo pa na siya isa man kakwan nga gin pa expedite man namon ang i-fill ID na sa papel. Kay amo man na siya may nag-abot ang law naman na sa SIM registration. Na wala gid present ang aton mga utod, pwede na ilagay ma-present nga mo na lang supporting document. Amo gani. Ang papel to sir nga printing na print man lang itsura sang sang holder no.
Oo, Bongo Daniel, kag isa pa, ang iya pag may isa pag ina sa picture ya nga wala sa imo plastic nga ID. Oo. Kung iskan na nimo ang iya nga QR code, magwa na da ang front face nga picture tinaman sa nga tagiya. Oho. So, imo na amo na, ang no? imo na- Nga may assurance, magitagaling hindi man ma-fake ini tungod sa ang barcode. plastic mo na siya, wala na siya sang picture na sa QR code. Okay, sige. Sir, ari pa gid isa ka concern kay kagapon siling sang nagpadala sa mensahe diri ang ginduluong ko na to ang iya nga ID nga ara lang sa bond paper nga na print kag ginbilin lang sa tupad balay. So bali buting ganon daw nagalalaing gid siya kay daw na kuan balang iya nga na invade balang iya sining privacy. Okay, actually, bago ko lang gina-receive ang message sa parte sa sina. Kami sa PCA, nag-ano gid kami, no? Nag-paragid pasensya, sinanatabo ngayon na. Kaya ang assumption sa amon nga mga personnel nga nagadulong, kay isa lang sila ka compound, abi niya, kung isa lang sila man kabalay. Amo to siyang assumption nila, kay wala man siya nagambal nga lain siya nga balay. Okay. Ang nag-receive bala. Oo. Oo, wala siya nagambal sa amon nga nagdulong islain siya nga balaya. Isa lang sila ka gate, isa sila ka compound. Bali ginhatag na lang man sang nagdulong sang iyang ID kaya ginasumi nila nga same household sila. So amo to nga amo lang dito kumaton sang amo na nga message nga ginhatag ko na sa lain. Oo. Pero pasensya gid kay way kabalo gid ang amon nga personnel nga lain gali nga balay to ang nagbaton. Oo. Kay kagapon gani sir, pinsar ko ani kun ang nag-deliver ang postman. Okay, hindi bala daw ang nag-deliver sinisang mga plastic ni kaysa asa ako ni nga ID sa post office ni nakon ginakuha mo. Oo, kaya actually ang aton yun sininga law sa National ID ang PSA among ma-register. Oo. Ang Bangko Sentral amo ang ma-print. Kag ang PhilPost amo na silang sa delivery. Okay. Pero since nga sa subong daw amo na nagwa ang option sang i-fill ID ning papel, iya na ni tanan sa PSA iya. Okay. So Oo, bali kami ang sa nagligad to gali amo to nga post office pa. Ang tanan nga plastic sa post office na siya nga deliver gyapon. Ang tanan okay. So buti nga nun nga halimbawa ako bikaro nakabaton sang papel. Pero halimbawa pagka later on abi mga after pila ka bulan nabi ako nga plastic. Ang plastic na iya post office gid nga ma-deliver sina. Oo, pumunta nila muna siya pero post gyapon na ma-deliver sina. Okay, oo. So bali at least na nakalabot magaling concern sa imong opisina kag isa man lang guro ka case nga natabo ang kaangay si sir nga ginabilin sa hindi nga actual applicant. Oo, Bumo Daniel, kay actually ang amon dito lang ang instruction gani sa amon na mga personnel nga if possible ang tag-iyagit ang ID ang ma-receive. Pero na-encounter namon lalo na sa mga area nga ang mga working bala ang mga working bala ang mga ang mga tawo. So wala mag-deliver sila sa balay, wala ang tag-iyagid. So ang isa sinanamo ginapangayuan kung makatag authority ang tagiya nga siya mabaton, pwede. Pero pagka pasaulihin na nga daw kadamo nag isang cases nga hindi namon ma-deliver dayon, ang basta gina-confirm namon anay nga isa sila ka balay, of the night sa balay, kagamo nang gina-receive namon. Kaya kung in any case abi sir nga may ma-deliver tapos why dira bali ano ang matabo halimbawa ay yung nga balay sirado gid hindi ba daw may ara na sila sang contact number nga ginbilin sir sa or ara sa inyong file? Oo mo na isa na siya gina-contact namon pero kung iway gid ang solusyon pag wala gid tawang balay wala gid namon na ginabilin. Ginabalik. Ginatinguhan ginanamon nga balikan sila. Okay may ara pa gid kung tendency nga sa pagkontak hindi makontak basi ato sa layo wala sang signal. Tapos may mga issue man kami parte na sang number nga ginpangatag nila nga lain nga number ang ginbutang sa pag-apply. Subong lain naman nila number hindi way na gid chance nga makontak sila. Ti amo na hindi mabasol ang PSA sina.
Oo, mo gani kay isa na sa isyo Bombo Daniel actually nga bigyan na bulubudlayan mo kami. So nga amon nga ginahimo nga pangayo kami bulig sa mga ato mga barangay officials. Nga yung information kung diin gini sila nga mga tao kag kung diin sila gaulubra mga mo na bala parang at least daw mo gina madampot namon sila. Oo. Okay, sige. O may nagapamangkot diri sir sa sining sistema nga ginahimo nyo subong. May printing kamo sa papel pero i-print nyo pag hindi sa plastic. Hindi kuno ayhan nga mangin extra cost ini para sa aton nga gobyerno. Okay, actually may cost din man siya sa papel no kay tungod nga may ara siyang mga gamiton nga mga materials para sang ink sa printer, may ara mo sa gamiton. So actually daw hindi naman gid siya no kay tungod nga ang iyabla purpose nakuan man nimo nga ginatinguan man nimo ang usage ba sa aton national ID kay even ang aton nga President BBM nag-request yet nga hindi man sa tani kwan sang sang papel pero gin-explain man sang office nga mo na kinanglan nga kay kadamo nagid sang kuan naman nga makaangkon sang ID amo na for the meantime amo lang na ihatag. Mintas kanto nga gasige man printing sang plastic at least may gamiton na bala ang aton nga mga constituents. Kung sa bagay, kung ikaw yan nagkakinanglan or nagadali gid abi sa bisan anong mga bagay, kung kaisa nagkakinanglan mas ang extra cost mo. Oo. Amo na sa Bombo Daniel bala kay ang pinaka main objective gid sila sa isang national ID para gid sa aton mga utod nga to bilang wala gid sa ginauyatan nga ID no. Pero since nakita naton nga kag naobserbahan naton nga even kita nga nagaangkon nag isa mga ID daw gusto man naton maka national ID na. So amo ni siya nagwa nga daw medyo nagdamo gid ang demand no. So since nga ang aton nga capacity sang printing daw hindi maka-cope up, amo ni siya nagwa nga option. Sige. Ang importante sir nga hindi maliwat nga ibilin lang sa kun sino ang ining papel kay may lang tani kun siling ko gani gapon may lang tani di ko nasulod sa sobre lang ining parehabi sa mga plastic ID nga nasulod dia sa sobre. Ato abi daw isa ni kapanid tapos do ginakat ni siya ang katunga sir ginabalik ni sang server sa nag-serve. Hindi imo na siyang tunga daw imo na daw instruction mo lang ara sa half nga size. Ang pinaka 50% ng papel na. So daw instruction na sa owner pwede niya na matago ang tunga. Okay, ang hambal to gapon sa nag-message sa amon diri nga ang katunga lang sa papel iya nga nabaton. Actually natunakon instruction na natunakon ang ina issue nga ipa-retrieve na to sa ang ID. Sabi kung pwede nga yatag sa tagiya. Sige. Sir kabay pang at least hindi ta magindi ma-perfect no ang tanan pero ang importante nga gin-address mo naman dayon ang issue sir. Amo na sa Bombo Daniel pagkabalo ko kay gin-advise ko dayon to ang concern dito nga mga nag-distribute sadto. Masiling ko kung pwede niyo ma-retrieve kung wala pa nakaabot sa tagiya gid i-retrieve niyo ang ID kamo mismo mo matag sa tagiya. Natabuan sila nga issue pasensya gid no kay wala gid man naga-expect ang amon nga personnel nga hindi kamo isa ka balay. Hindi kamo danay bala sa balay kay sila isa kuno lang ka gate kag compound kuno mo tiya mo tong daw isa ginambalan ko ganis ling ko magamo ganin ang mga area dapat verify na gid kay basi wala pa kabalo no kung basi isa man lang sa tod sa gate nila but ang nag-start lain nga mga tao lalo na kung ginaparintahan na siya. Correct. So budlay na siya no kung mabaton sang iban kag i-deny ba lang wala siya nakabaton. Kag madula na siya So amo na Bombo actually sa first nga instruction sang mga distribution mo gid managal kay matabuan lang amo to daw isolated case nga isala amo to na encounter nila nga area why man sila na expected sige. Sir, salamat gid sa imong oras kay balo ko sako kapada may simya na kinatambungan. Salamat gid sa imong oras kag mayong hapon sa liwat. Sige Bombo Daniel, salamat man kag salamat man sa mga imotag palamati kag I hope nga maintindihan man nila ang amon nga part amon ginatingwaan ginamon Bombo Daniel nga hindi nato nakuha ang data privacy sa isa ka tawo. Sige sir. Thank you Bombo Daniel. Nabatian mga kabiran si Mr. Luis
Gonzales, no, ang aton nga Chief Statistical Specialist sa Philippine Statistical Authority, no, di sa probinsya sa Negros Occidental. Di agin na accept man nila, no, nga may sala nga natabo, no, kay tungod nga nag-expectar ang ilang personnel nga nagdulong sang ID nga isa man lang ka compound nga okay na to. Isa lang ka balay, isa lang ka household. Pero laing gali kay man banwa hindi nato na piho, hindi nato mapatod nga isa na ka compound, isa lang ka gate, pero basi pila na kabilog ng pangapamalay da kay ginaparintahan la. Kag ang nagabaton man sa aton man nga mga nagabaton basta gani mga sensitibo nga mga bagay i-decline gid kita. Aton. Anyway, ara na natabo na kabay pa nga hindi na matabo ang kaangay siniliwat. Daw nga idulong lang ang ID sa kung sino lang to yung madawat to kay inablang ginatawag lang assuming. Gina-assume lang niya nga okay na pero hindi gali okay. 9 minutos banwa na kaligad sa taglang alauna magabalik ang ining ang palatuntunan pagkaligid lamang sa pila ka importante yung mga panumdom. Stand by. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang Okay, pabalik sa ato ng pagpangalaga diri sa platuntunan na bumbuhan ay sa udto this time sa piyakalinya si Bumbo Carla May Defensor para sa paghatag na sang award sa aton nga lucky winner sa 1 to Panalo Part 21 na promo, Bumbo Carla May Defensor. Please come in.
Yes, sa Bamadan, live kita dito subong sa Studio B. Kagari na aton sini nga first winner sa subong nga adlaw. So, 1 to panalo po 21-2022. Bamadan, hagili akon sa tupad ko si Nanay Teresita Manipol, taga Purok Himaya, Barangay Mansilingan, Syudad San, Bacolod. Bamadan, kaya sini nga proof of purchase amo ang Silver Swan. Do, namit gini si Nanay magluto. Bamadan, kiti Silver Swan. Ang iya sini nga proof of purchase. So, Nay, kamusta? Ngayong to? Ngayon man. Oo, kamusta na yung ano ikaw sa lalawagan? Ikaw kagina? Panahi ko kay panahi ko. Pagabati ko Purok Himaya. Nagjabaw ko na yun. Oo. Gini ikaw, gin. Ako gini nagpunday ng barangay Mansiling. Ati ako gin. Ba, tinasortingan gin sa mga adlaw. Si Nanay Teresita Bombodan. So, hindi ko na pagpadugayon pa. Gahatag ko na ang 500 pesos. So, Nay, una mahatag. 100. Ikadua. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Ikalima. 500. Para na sa mga kamot ni Nanay Teresita ang 500 pesos. So, diin mo na pagdamito, Nay? Bakal ko na isang maintenance ko. Ano yung maintenance? Sa heart, sa high blood, kag sa lumbar spine ko nga nag-deform calcium. So, Bamadanti para ginigaling sa bulong ni Nanay Teresita. Nag-hurid pa ko din. Kapanahin ko to, ko ay magawad. Uy, bulong ka rin sa hapon. Daman. Ay, huwag ba ka namin. Nag-alutaw kita gilayon ang imo sininga blessing. So, pila ka nakatuig nga nagapanahi? Dugay na dalaga pa ko kapanahin na ko. Ano ginang imo yung nako nga nakatapos ang duwa ko ka anak. So, duwa ka bilog ng bata mo? Tatlo. So, duwa mo ka kabataan? Ang mura niya wala na kay daw nagmasakito na ko kay may edad na. Kay daw ang second daughter ko, ako 13 years and gap. Layo. So duwa na lang gid sa mga kabataan. Tatlo gid. Okay. Ngayon sa upod ko. Okay. So Bamadan, tatlo ni kabilogina sa iya sining kabataan. Duwa ang nakatapos pamaagi sa iya sininga pagpanahi. Bamadan. Yes, Bamadan. May dala siya nga tape measure. Subong wala? Tape measure ka, Nay? Di pari. Yara? Basta nagapanahi may aragid. Sa imo lang taon na pila akong hawak. Isa lang. Kaya ako man hawak mo yaho, hindi ka gawa. Kaya sa hips naman nito. Oo, pilanay. Mga 32. Ano? 28 lang yan. Hindi, Nay. Dara na taguro sa pagtutso lang, Nay. Sagad kinanay, ha? Sagad na mga kinanay, mag-asano ba na Bamadan nga pila ka tuig si nanay nga nag-panahi. So, nagtaw pa lang ara na da sa 28 to 30, no? Doka dako na gid sa aton Bamadan. So, amo na gid ang inyo sininga palangitan, anay. Ang pagpanahi mo. O po sa imo sininga husband. Wala ka naman. Okay. Mga 22 years na ko nga balo. Kaya pagbalo ko 48 years old lang ko. Subong 72 na ko. Wow! Kabrami. Bamadan, 72 years old. Si Nanay Teresita kag subong grabe pa ang imo sininga panahi pagid sa gyapon. Kaya maudat ko, man sa gyapon. Mga customer. Oo, mga suki ko lang nga daan. Tignan mga suki si Nanay, pang-agda ka si Nanay sa ininga promo, Nay. Sa mga suki ko, kag mga kilala ko, ginaagda ko kamo, nga magpasakop man kamo sa promo sang Bombo Radio. Kaya ini kadua ko na ni nga pagdaog. Ato sang nagligad, guro to nga 20. Nakalawig na. Nakadaog ko sa regional. Wow! Saan lang nakuha ko? Pati ang maniga kaganyat. Oo. Nakaganyat, gigit sa gyapon. Sige, gigit sa gyapon. Naagyan ko na nadaog ko, pasalamatan ko gino sa Ginoo. Yes. Wala ko gina nag-expect, sige lang ko dagdag na. So at least sa Bamadan, nahatag na kay Nanay, ara na iya sininga 500 pesos cash, kagari Nay, sampat gid ni sa imo sininga Silver Swan nga bilin pa dito, may lulpoon ka pa biho, karing imo sininga 500 pesos worth of a gift pack. So Bamadan, Nay, para Jo, Bombo, number 1. Yes, so Bamadan, may naatot sininga tagdaog sa mga adlaw, atot sininga first winner, si Nanay Teresita Manipol sang Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Bamadan. Bombo Carla? Yes, Bamadan.
Lagi ni kay pagpamangkot kung ano ang takos ang imong hawak niya, kumplituhon na lang yan. Imo na lang kumplito lang vital statistics 36, 26, 6 by 6. Ano ko ayan? Sige. Ako gali permiga kadlaw no. Ikaw Aba, sa iya ano pa naman siya kadlaw. bawa ka namin kinalaga. Magilangabang badanya na dapat magpakadlaw kita sa aton sini nga mga tagpalamati. So bawadahan mo na ni aton sini nga tagdaog si Nanay Teresita nalipay gid sa iya sini nga nakuha nga premyo bambadan. Yes, bambadan gikan diri sa Studio B ni si Bombo Carlamay Dapanser para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat gid Bumbo Carla May defensor kag congratulations sa aton winner. Meron man nga takos nga 24 4x4. 4x4. Do pick up nga 4x4 eh. 18 minutos sa kiligid sa tagdang launa magabalik kita pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari naman, Banwa, ang ato ni kaduang nga winner para sa ato nga 1-2 Panalo Part 21 promo. Ang Yasini Proof of Purchase Nescafe, taga Barangay San Fernando, Talisay City. Taga Barangay San Fernando, Talisay City. Congratulations kay Maria Norma Makawili. Maria Norma Makawili sa Barangay San Fernando, Talisay City. Gilawag na ito rin yung mga ngalan ala 1:25 p.m. Pabalik mga kabayanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuan ay sa Udto. This time ko ang report di Bumbuan Sindol Surilia. Iring may kantanan mga kabayanan sa zonal mapping sang aton ini nga area sa Bacolod para nga pwede na lang naton pwede na lang na kita maka-access sa cellphone sa bahin sa sining pagpangakot balasang basura. Tapos ay nakot ay sang basura diri sa siyudad sa Bacolod. Amo nang ang ginapatigayon karon, no? Ang zonal mapping para sa koleksyon sa basura. Pwede na ito ma-access sa cellphones. Daw ko na ito ang report abi with Bumbo Sindol Surilia. Daw kay may interview sa aton nga OIC head sang DPS, Department of Public Services, kay Maria Fe Tres Puentes. Sa piyang linya ko ano itong report, Bumbuan. Please come in. Bombodan, subong 2023, may proposal ang technical working group, no, nga gina-compose ini sang Department of Public Services, sang Environment and Natural Resources Office, Bombodan, sang City Engineers Office, kag iban pa nga departamento sa Government Center. Narungod bala ni sa sang
collection sa collection sang basura. Kay suno kay Ma'am Maria Fetres Puentes, ang officer in charge subong sang ang katabo abe no subong kundi may mga problem gid permesa when it comes to collection sa basura ni IPM no so ambal niya ang kung tan-awon mo no ang dapat ang syudad gidya kumbaga ang mas nakahibalo kag nakakilala na nakakita bala sang rota di ni kasami damo gidya basura so dapat ang syudad gid na iya no ang maubra sang plano para nga i-implement ni IPM no or sang aton nga mangin future nga garbage collector. That is why sini iya nga 2023 nagdihon ni sila Bombodan sang ining sang collection plan na bala Bombodan no zoning sa zonal collection plan sa syudad sa Bacolod nga para nga amuni ang mangin giya sang kontraktor maghakot sa aton iya nga basura kag kung paano siya mangolekta. Kaya man niya okay maning scheme ni IPM pero it seems like hindi gidya effective, hindi mahuubos no ang tanan iya nga basura driya sa may syudad sa Bacolod. Amo yung isa sa mga pagbag-o nila nga himuon nga ang ini nga proposal Bombodan hatag naman nila kay IPM. So nagapangayo sa IPM sa pila ka adlaw agud nga ma-implement niya ni subong nga 2023 kay may 4 months pa ni extension ginhatag kay IPM. Construction and Development Corporation. Ang isa pagid Bombodan may mapping na bala nga yara na sa aton nga mga smartphones basta may internet ka no pwede mo mabuksan dira nga mayara na sang application no so i-introduce man nila sa public nga once nga totally maaprubahan gid na gid ini ni Mayor Albi Benitez nga mahibaluan mo ang status sang collection sang basura diri sa syudad di na ni nga lugar na mapping bala siya nga ginatawag Bombodan no so makaibalo ka kung paano no do it's like do naga high tech na gid Bombodan para sa garbage collection naton so amo nang mga plano subong nga 2023 kay again Bombodan way man ni nagauntat ang reklamo sa garbage collector naton that is why man gani yang sang end of December nagconvene na sila para nga gidya nang may mga assessment sila bala kung tarawon mo manugsugod naman liwat ang bidding kay naka-convene naman sila so depende ni kung si IPM paghihapon na madaog or hindi pero dira nila Bombodan nga i-implementar subong nga dapat ang syudad gidyang mahimo bala sang mga rota anong dapat anong dapat iya nga scheme sa collection din nga mga areas gid dapat kapila kita dapat mangolekta para sundon lang gid na iya sang madaog nga bidder no kay para masunod bala ining madamo nga basura naton nga driya sa aton sa may syudad sa Bacolod para mahagan-hagan man ining mga reklamo Bombodan pamatian ta bala no ang officer in charge subong sa Department of Public Services si Mama Maria Fetres Puentes. Number 1, delayed. Number 2, erratic, hindi siya consistent na muna. Hopefully So hatag nyo na kay IPM? Nahatag na. And in our communications today, nag-updating kami nga they are working on it. Kaga may mga jutay lang sila gidi-request nga revisions. So pamatian ta man kun ano revisions. Ma'am, sino ka sa IPM? Actually, ang ila gid nga project and charge diri sa Bacolod is si Mark Cleo Daos amo nang ila project supervisor sa hauling kag sa landfill management man naton si Engineer Victor Piansay amo naman ang ila nga project supervisor. But I think ang ila nga overall nga manager or project manager sa Bacolod in other areas daw si Mr. Joram Francisco nga oversee lang siya from time to time. Pila ganay ma'am, ang contract sa ito every month? Ang every month nga contract sa IPM is daw mga 16.5 millions. 16 para sigurado di kita. Ari na kay billing na ni IPM diri. 16.5 16,497,000
5,666 to be exact. Hakot na. Sa howling. Howling, ha. And then the landfill management, daw mga 6.9 million something. Amo nang aton kontrata. Oo, last na lang, ma'am. Kung may concern or complaints ang mga tao, ano ang ilahimuon? Okay. Actually, there is a DPS office. We set up the Garbage Complaint Action Center, manned by 3 regular personnel. Ari di si Sir Roger Robiato, ari si Roan, kag si tatlo ginadisala ang baton sa reklamo. DPS. Number 2, pwede sila sa basura watch yung set up sa mayor's office kag sa QR code man na basura QRT na nga gin set up man ni Mayor Albi through the Public Information Office. So ang complaints nato nagakadto sa DPS, nagakadto sa mayor's office, sa PIO. Ina-consolidate na lang na namon kay kami ang naga-relay sa IPM. On top of that, we have field 24 garbage monitoring personnel, regular employees of TPS nga naga-assigned sa other areas diri sa Bacolod nga naga-check. Number 4, for easy communications and easy real-time nga paglantaw kung anong problema sa basura, we created a group chat involving ITM, Garbage Action Center, and monitoring. So real time nga paghambal. Ining mga gina-report sa radyo, sa mga na-report na diri sa amon. Ginareklamo man ina diri. Ang amon na lang gidiya paano kadasig si IPM mag-respond. That's our bottleneck. Na amo na siya. So tanan do na integrate na din ang mga reklamo para makita mo gidang file up sang basura nga grabe every day. So, Bombodan, nabatian naton si Ma'am Maria Fe Trescuentes, ang heads, or rather, ang officer in charge sa Department of Public Services, so, amo ni, tigin natin ni subong kay tikon ang tanawon mo, 4 months naman lang si IPM, depende kung madaog sa liwat or hindi, pero amo ning mga gusto nila, nga mga bago ning mga pasugsulundan, subong sa syudad sa Bacolod, kag mga i-preventa nila nga mga bago nga sistema, para mas ma-improve pagid, ang garbage collection. Kaya ang garbage, ang basura, isa gini sa mga concern sa mga kauturan nato, may mga iban ga reklamo, kanina isang collection, may mga iban kundi nang ginatambak iyang basura, so damo man ang hindi conforme the way nga mag-handle si IPM Construction and Development Corporation sang basura iya Bombodan, no? So, Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangaragad sa Bombohanay sa Udto, ini si Bombo Ann Sindol Sorilla para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid, Bombo Ann Sindol Sorilla. 35 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa aton nga pangalagad, daw alang-alang gid si Colonel Martir, no kay aras la sang conference ginapatigayon sa sini nga mga tinion. Sige lang, paabuhasan na lang, kuwaon ko lang ang dugang nga report ni Bombo Dennis Rubica, ang taytay sa barangay Gimbalaon sila nga ginhabuyan sang 3 ka bangkay, ang 2 kalansay na lang. Ang isa araya sa advanced state of decomposition. Ginbutangan na to suga kag ginpinsahan to siya. Parang hindi naliwat matambakan dra kay daw sang nagligal na daw kahapos lang siguro magtambak dira. Kay kadulom sa area, tiyan mo rin ang ilang city mayor nag-desider nga ang ini pabutangan sang suga na ginapinsahan. Sige, kuha natin ang report sa Piakilinya upos kay Bombo Dennis Rubica. Update ka po nini sa sining pagkasapo sang mga sang skeletal remains sang 2 ka biktima kag isa pagid, no? Dito sa may taytay sa barangay Gimbalaon, Silaya City. Way pagyapon ma-identify tubtob sa sini nga mga tinion, no, ang ini mga remains, ini mga nasapuan
kag may mga pila na to ka mga pamilya ang nagakadto kag hindi man nila ma-identify ini. No, ti paano pa pagka-identify kay ang duwa to ya mga skeleton lang niya, mga kalabera na. 37 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. Okay, sige. Kuha na ito ng report ni Bumbo Dennis Rubica sa Piakli niya. Bumbo Dennis, please come in. Bombo dano bilang kabahin karon niya sa Batman sa LGU sa siyudad sa Silay. Ini balang lugar dito no nga pabutuman sa ato paloti sa tong December 30 dito sa may Oyot Bridge no. Sitio Lantawan Barangay Gibalaon siyudad sa Silay. Nabukid na nga portion sa Silay. More or less siguro hindi mga 30 kilometers ni from the city proper nga ginhabuyan to tumasapuan balasing tatlo ka mga bangkay no? Ang isa to aran na sa advanced state of decomposition kaya ang duwa mga kalansay or tulan na lang no? Skeletal remains na lang, human skeletal remains na lang nga nakita dito sa sulod ya sa sako. So kahapon or last 2 days si Mayor Judith Gallego sa Siyudad Silay ang mismo nagpadulong dito no, sa nasabit area para lantawon no, kag dito bumudan isa din sa mga tikang no, nga himo na karon sa LGU sa Siyudad sa Silay amo ang pagpabutang sa solar light panabi ng poste ito by suga powered by solar kag ginpabutang ito niya kuno sa daw lining screen pinsa no gindugtungan dito dugang ang sa may Taytay para hindi na mahabuyan sa naman ng mga bagay dito sa idalom sa Taytay kinalom sa Taytay dito na nakitaan ang tatlo ka mga sako isa din mo itong bangkay sa isa kalalaki sa advanced state of decomposition duwa ka mga sako nagulod sa human skeletal remain no? Bombo dan no? Kag of course no? Sunod kay Mayor Gallego nga ang mga residente dito sa malapit sa area ang iya naman ginsapol no gin pa alerto nga mag-uligmat no? Kag of course sa bahin man sa barangay nga nag-meeting na to sa ligan nga dalas pumuluyo nga mag-aligmat man sa area kung makita sa mga suspicious individual or nano dira mag-coordinate yun sa barangay o sa kapulisan no? Para at least respondera sa aton sining mga otoridad. Until now bumbudan wala pagid ma-identify particularly atong bangkay sa lalaki sa advanced state of decomposition. Apat na ka mga pamilya nagpadulong dito sa may siyudad sa Silay, especially sa Silay PNP. Wala gid ma-identify no ining mga bangkay ginboy dira no sa may area sang Oyot Bridge Sitio Lantawan no barangay Gimbalaon siyudad sa Silay bumudang kay pamangkot ato gina si Mayor Gallego likod basib la kun nakahatag ni sa malain nga imahin no sa bayan sang syudad nga daw ginimo ato dumping ground ang nasabit ng area. No, kaya tituman ni Kalaya umudan despite sa may Taytay dira, may pamalay dira po ang exact ng area is malayo na niya from the city proper na bukid na niya portion mo. Ining sitio Lantawan, pagkabinti ang Oyot Bridge na dira. No, tayo mo naguro nga nagatag sa oportunidad sa mga kung sino man to mga kriminal na nagtagbong kung nagaboy dira sining mga bangkay kay malayo na niya sa city proper. So motos ring Mayor Gallego at sa mga pumuloyo dapat mangin alerto kag mabinantayanon sa ilas nga palibot particularmente sa nasabit nga kasi hindi man magkatagid guro sa malain nga image sa city kaya
Hinaboy mo lang diya sa amon, no? Di man tayo natabo yung krimen, gintag, ginbilin mo lang tayo sa area ni Sambit ng mga ginpamatay, no? Nga mga unidentified individual pamudan. Pamatihan ta atong pagpahingaot sa kay Mayor Judith Gallego sa syudad Yasang Silay. So, ang amon sa mga ano dito ginaibot sa mga sa pulis, kaga sumuma sang kapitan dito sa barangay Gibalaon sa dito. Na subong ipabutahan ko to sang last week ipabutahan ko to rin sa solar lights para masanag. And then ang kuan ditong area ipabutahan ko na sang pins bala. Pins nga ano na steel bala para nga hindi na makuha dito madali-dali bala kung ano mga ipangaboy dito nga mga bagay. Hindi na bala dali-dali nila sa masanag. Pero siyang ginapa-monitor na namon sa mga ano man dito nga pumuluyok. Kaya ginliping naman sila kapon. Okay. Ang pumuluyok dito nga dapat sila ito binibigay din para sa kalinong pagkatawayan sa syudad dito. Kasang ilang lugar. Okay. Sa part ng PNP, Mayor, sa ilang investigation na so far, anong latest nila nga ginawa at sino? So para sa buong padayon panagyapon ang ilang pagpangusisa kag wala sang mga pamilya pagiging may nag-claim no kag diri sa silay negative diri kay way sang record yang mga nadula diri nga mga persona. Okay. So hindi man na yan Mayor mas din tatol base makahatag sa nga daw bad image sa city ining paghimo daw ginimo dumping ground ng area Mayor. So ilang mga tingnan namon nga mapasigurado na tibong ang tanan nga dito nga nagasalakang mamonitor kag nagasaka man dito mga bisita naton mga ma-shift man ang ilang mga so tiyan sa pumuluyo sa Gibalaon area dito may lugar lantawan nga area kasi ginapayo ilang protection sa isa nagisya nga magbinibigay kita no sa parte sa kaninong pagkatawayan sa inyong lugar isa na tourist spot na dapat kumayara nga mga kamalamalahan kung nga mga tao magpabalo dayon sa atong kapulisan sa barangay na muna mismo ang nakag pwede man sa akon makatawag kay para nga mag-action kita rayon. Okay. Para patulyahan dayon natin sa mga otoridad natin. Pumuda na mo tong pagpayag ni Mayor Judith Gallego sa nga silay no gabay pa nga hindi na madugangan pa no kag sinuti mo na to may solar light na dira masanagsaga siguro mo sinoda nga plano pa nga mag himo singkangas na bagay matap-tap na kay masanag na ang area dira no sa tinion niya sa nga kagabihon Mamo Daniel. So na update naton report gikan niya sa Kapitolyo Provincial inis pumpude ni si Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo Bumbo. Salamat gid Bumbo Dennis Rubica 45 minutos na kaligid sa tagda gila una kulabos kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa platuntunan na bumbuhan ay sodtop danay na magitabuas upod sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo Bumbo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig